Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang nagtukod sa Provincial Biosecurity Task Force for Agriculture batok sa RSSI nga peste sa tubo. Sandig sa executive order ni Governor Eugenio C. Lacson, tuyo sini nga mas manginhugot ang coordination nakip ng pagkontrol kag ang management sang Red Stripe Soft Scale Insect o kung RSSI at iban pagid nga biological pests sa Negros Occidental. Kasunod sa paglapad sang infestation sang RSSI sa mga katumuan, sandig sa datos ng Sugar Regulatory Administration, ang UNIFED, CONFED kag PhilSurin ang nagpanawagan sa gobyerno probinsyal nga magpatuman sa gilayon nga tikang para matapna ang paglaptas sang RSSI. Sa July 3 nga report sang SRA, ang RSSI nakaapekto sang 88,872 ka hektarya sang katubuhan. Ang dako nga kahalitan yara sa NIR, 78,367 hectares o kung 32.76% sang kabilugan nga katubuhan sa rehiyon. Ang Negros Occidental nagaproduce ang 61% sang kabilugan nga sugar production sang pungsod. Mismo si Governor Lacson ang magaserbi nga chairperson, vice chairman naman si board member Andrew Montalibano nga SP Committee Chair on Environment kag si Engineer Colin Ocalinas naman ang executive assistant for ang magaserbi nga action officer.